Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagapangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Setyembre 22, 2021. Sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Kabangkalan Mayor Zaiko nag-positibo sa COVID-19. Mayor's Office gin-lockdown. Mga motibo sa pagpatay sa kay Mark Anthony Cubos ginatutukan sang kapulisan. Sa balita national, pilot face-to-face classes aprobado na. Ag-implementar sa bago nga alert level system sa Pilipinas, wala kamatuoran. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 13 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-positibo sa COVID-19 si Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig ni City Tourism and Information Officer Jake Carlene Gonzalez, nagpositibo ang alkalde sa resulta sang RT-PCR test subong nga aga. Ginpahayag sini nga nagapatigayon na sa contact tracing ang personnel sang City Health Office kag natala naman nga ipaidalom sa swab test ang mga naka-close contact sang alkalde. Ginklaro man ni Gonzales nga wala sang kabalakan ang mga kabangkalanon bangod yara sa maayong nga kondisyon. Si Zaico nasubong na paidalom sa isolation si saka pribadong hospital sa Bacolod City. Ang sinigin paidalom na sa lockdown ang mayor's office sa umpisa subong adlaw. Apang nagapadayon naman ang operasyon sa iban nga talatapan sang gobyerno sa Kabangkalan City Hall. Kalabanan sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa syudad sa Kabangkalan ang wala mabakunahan. Iniagin kumpirmar ni Dr. Elizabeth Junto, ang acting City Health Officer. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag naman ni City Tourism and Information Officer Jake Carlene Gonzalez nga nahiwaluan nga lamang ini matapos ginpatigayon ng pagsinapol nagligad nga Webes. Kaupod si Mayor Pedro Zaico agod ibaluon kung ano ang iban nga mga rason sa pagkapatay sa mga pasyente magluwas sa COVID-19. Bangod sinigin panawagan sang lokal nga gobyerno sang syudad sa mga kabangkalanon nga magkadto sa pinakamalapit nga barangay hall agod magpalista kang magpabakuna. Sa datos sang City Health Office, Setyembre 19, 2021, ang Kabangkalan may 163 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19 kag 58 nga napatay. Apang sunod kay Gonzales nga may nagduga nga anong pa ka mga napatay subong nga adlaw. Samtang may 5 kamatalatapan sang gobyerno sa banwas ng Binalbagan Negros Occidental ang temporaryo man nga ginpasirago di paidalom sa disinfection. Ini matapos nga nagdamong ang kaso sang COVID-19 sa banwa nga nagapekto sa pila ka mga empleyado sang gobyerno sa Municipal Hall. Ang mga opisina mo ang Office of the Local Civil Registrar, Business Permit Licensing Office, Municipal Treasurer kag Accounting Office. Sa COVID-19 advisory sang banwa, ginsiling nga may patigayon nga contact tracing sa main building sang Municipal Hall. Gin-suspend man ang flag raising ceremony subong adlaw Lunes sa datos sang Incident Command System. Halin Setyembre 1 tubtob 15 tuig 2021, nakarecord ang Binalbagan sang 80 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Kag pulo nga napatay kag sang Setyembre 16 may duga nga 27 ka mga naga-positibo. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya nga ilapagasundon ang pulisa sang COMELEC nga nagasunod sa National IATF nga tapuson ang 14 kadlaw nga quarantine period apisar nga negatibo na sa COVID-19. Una nga nagpadala sang sulat si Bacolod Mayor Evelio Nardia nga nagapangabay kay Attorney Maria Fatima Asman nga mag-inhibit bilang acting Bacolod Election Officer bangod sa pila ka mga rason. Si Asman ang temporaryo nga gin-designar sa COMELEC bangod o kung COMELEC Bacolod kasunod nga may isa ka personal nga nagpositibo sa COVID-19. Damlag lamang nagpagwa nga negatibo o kung nagwa nga negatibo sa virus ang mga personal sa COMELEC Bacolod nga may exposure sa nagpositibo lakip na diri si Kanya. Ginpahayag ni Kanya nga ilagyan na sunod ang pulisa sa ahensya nga dapat tapuson ang 14 kadlaw nga quarantine period positibo o kung negatibo man sa virus. Dugang pa sini nga sa Setyembre 26 magatapos ang ilang nga pag-isolate kag automatic nga magabalik sa COMELEC Bacolod sa Setyembre 27. Sa iban pa nga balita lokal, ginatutukan sa Police Station number 3 ang tanan nga motibo nga posibleng maangot sa pagpatay sa kay Mark Anthony Cubos nga nasapuan na lamang ang bangkay sa Maydalan Circumferential Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod, Kinasengaga. Ginpahayag ni Police Major Richard Pajarito ang hepe sa Police Station number 3, wala ginadulas sa investigasyon ang issue angot sa illegal nga droga. Natanan naman nga ipaidalam sa autopsy ang bangkay sang biktima. Ang bangkay ni Cubos nasapuan nga may gapon sang tela ang tiil, nakaposas sa mga kamot kag may ginbilin nga karton nga may nakasulat nga El Vigilante Drug Lord Warrior. Sigiha pa, sigihan nyo pa. Interes pa lang ni sini nga bulan. Nakagapos sa likod ang iyang kamot pag may pusas pa, at the same time ang iyang katiil na gapos man. Makita natin nga grabe gid ang kaugot o kung kaakig no sang suspitsado o kung naghimo sa sining krimen sa sining biktima. Tungod sang makita natin nga brutal nga pagpatay, ulo gid no ang gintumod no wasak gid ang ulo sang bala.
Nabatyan si Police Major Richard Paharitong Hepe sang Police Station number 3. Sa katapusan nga balita lokal, ginlaragway naman ni Connie Cubos ang iloy sa napatay nga si Mark Anthony Cubos nga mabuot, maalam kag nagbago ng iya bata, apang ginpatay pa ka inasang agas sa Purok Riverside Barangay Banago sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon na Radyo Bacolod kay Connie Cubos, ginpahayag nga naglisensya pa sa gabi si Mark Anthony para magtambong sa kadlawan, apang nakabaton na lamang sa balita nga patay na ini. Gin-confirm man sang iloy nga nakabaton sang pamawag sadto si Mark Anthony matapos gin-ambush sadto nga Setyembre 18, 2020 sa Trinity Christian School sa Villa Angela sa Barangay Villamonte. Sa karon, nagapanawagan ng iloy sa madasig nga investigasyon para sa ustisya sa kamatayon sang iya bata. Tuod, hindi, apa na siya, nagamay sa mabuot, kinman siya, kung siya sa ulihin na malani siya, kahit hindi pa mawapulong na nagabulubarkada na siya. Maalam ni siya sa itag na panin nga bata na, kung isang, pirmi pa niya nagaskot-gaskot, pa niya kay pag-activity nga bata. Ang kawahin sang pagpahayag sang iloy ni Mark Anthony Cubos nga si Connie Cubos. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:19. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM,
ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon TX sa 500 capsule mga ka-aksyon na mataas balang presyon sa imong dugo, ikaw balang may high Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Malacanang kag ni Education Secretary Leonor Briones nga ginaaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatigayon sang limitadong face-to-face classes sa mga lugar nga may minimal risk sang COVID-19 infection. Ginpag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pagpatigayon sang in-person classes. Hindi pagpatigayonon sa kada adlaw kundi tunga lamang sa adlaw sa kada masunod nga semana. Unang ginpahayag ni Department of Education nga 120 ka mga eskwelahan ang ilagin na probahan para sa limited face-to-face classes nga ginalakipan sang isa ka gatos ka pampubliko nga eskwelahan kag 20 ka pribado nga bulot-huan. Klaro sa Malacanang nga wala sang kamaturan ang report nga mag-implementar o kung mag-implementar ang gobyerno sang bago nga alert level system sa Pilipinas umpisa sa bulan sang Oktobre kay ginalantaw makabulig sa pagtapna sang COVID-19 outbreak kag mapabalik ang maayo nga dalagan sang negosyo. Ang 5 alert levels o kon level system na kadakip sa granular lockdown ang ginatest sa karon sa Metro Manila tubtob Setyembre 30. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, pilot implementation lamang ang ginapatuman kag hindi pa pwede nga i-implementar nationwide sa bulan sang Oktobre. Sa katapusan nga balita national, nagadamo pang mga grupo nga nagapanawagan sa kay Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso nga magpapili bilang presidente sa 2022 elections. Kalakip na diri ang Young Entrepreneur Supporting Isko o kon Yes Isko nga nagtipon sa Manila sadtong Setyembre 17 agod iduso ang kandidatura ni Mayor Isko sa pagka-presidente. Suno sa convener sini nga si Ali Garangan na testing na ang ikasarang ni Mayor Isko sa pagpamuno kag mas niya nga ginpakita sa madasig nga paghimo sang tikang batok sa krisis nga nadulot sang COVID-19. Magluwas diri gindon sarman nagdigan nga simana ang Alliance of Christian and Muslim Communities sa kag BARRMM Province Takbo Movement sa Mindanao. Ang nasamit nga grupo ang ginabugusan sa mga local leader, abogado, academician, Imam Solantante kag ordinaryo nga pumuluyo nga nagapati nga maayo nga mapamunuan ni Mayor Isko ang Pilipinas sa rason nga ginainganyo nila ang alkalde nga magpapili bilang presidente sa 2022 elections. Lasay sa 32 Aksyon Radio Philippine Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon
Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Setyembre 20, 2021. Salawat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon